Sa Good Vibes, nagsugod siya sa 150 pesos na capital. Karon, contractor na siya sa mga balay kag building kag naga-specialize sa wall cladding. Yaring report ni Romeo Subaldo. Proud si Miles Flores del Oeste nga iistorya nga nagsugod siya 150 pesos ang iyang handom nga masulod ang construction business. Sa blessing kag Thanksgiving sang Metro Home niya nga office sa Olympia Village sa Barangay Alihis sa Bacolod City, iyagin istorya. Sa iya nga mga bisita, nga ang 150 pesos gingamit niya sa pagpaprinta sadto sa calling cards kag flyers kag ang manason nga mga natabo, history na. This is a dream come true. Nag-save kami ni Mrs. From 150 pesos hasta nga nagsige-sige ang amon project ng matamagin. So ang 150 to, ipaprint ko calling card kag flyer sa Plaza Mart na yung pangatag ko, and then amuton na met ko si architect. Wala siya nag-surrender kay ang dream niya makasulod sa construction business, gani naghimakas siya. Nakasugod siya sa pila ka mga proyekto, tubtub nga naglapta ang sugilanon parte sa mga nahuman niya nga mga projects, halin sa mga balay, commercial area, pakadto sa building. Suno ka Miles, specialization sa Metro Home ang wall cladding. Ang indoor kag outdoor nga wall cladding ang naghatag sang duga nga katahom sa mga balay kag nagaserbi man ini nga proteksyon. Ini ang uso sa karon kay ang simple nga wall cladding nagadala sang hotel-like nga atmosphere sa isa ka balay. Proud ko guro na diri ko sa cladding nag-specialize. Oo. So and we have responsible workers, mga mapisan, kag mga tanda nga mga workers nga expert sa claddings. No? There are two types of claddings. We have indoors, the WPC outdoors. Ako mabisang claddings, no? Kumbaga, kung nagapa-derma kita, may bago naman subong, may aesthetic naman subong, gadugang gwapo, kagadugang gwapa sa balay, sa claddings, no? Kag nakahibalo ka mo bala nga ang material nga ginagamit sa wall cladding ang fire kag waterproof kag hindi pa makaon sang anay gani dako ini nga bentaha para sa tag-iya sang balay nga maproteksyonan ang iya nga propiedad. This is lifetime. This is WPC, plastic ni sa. This is fireproof. This is termite proof. Why niya ginakaon sang anay? Why niya ginaanayan? No? Kag hindi ni saya dali masunog. Maski sindihan mo siya, hindi siya masunog. No, hindi siya masunog. And this is waterproof. No? Hindi man siya malusot sang tubig. Dugang pa ni Miles, importante sa sinigasahay sang industriya nga masaligan ka sang imo nga kliyente. Isa ka sala nga butang, madasig maglapta. Isa ka maayo nga proyekto, madasig man maglapta. Halos kalabanan pagit-abi sa iyang mga kliyente, mga overseas Filipino workers, gani doble siya sa paghalong nga hindi mabutang sa kanugon ang ilagi na pabalasan nga kwarta sa iban nga pungsod. Usually, 99% of our clients are OFWs. So, hard-earned money gini nila. Don't waste their hard-earned money na ginpamalasan, even grabe git ang kabudlay nila sa piyak to. So, ang ma-proud ko lang guro nga sa kadamo-damo sang client ko, they're living in abroad. Pag abot nila, ma-turnover na lang kami sa balay nila. So, diligently and honestly, na turnover ko sang insaktong balay nila based sa gusto gid nila. Ang pagtukod sang matahom nga balay suno ka Miles, hindi kinahanglan nga mahal. Pwede ini matagaan sa katumanan, depende na sa imo nga contractor. Kag sa Metro Home Builders, ginasiguro nila nga ang kwarta sang nagapatukod sa balay, worth it gid sa kada sentimo. Ang Metro Home ang yara sa number 24 Dove Street, Olympia Village sa Barangay Alihis sa Bacolod City.